Sa gugma sang pamilya. Sa idalom sang adlaw, sa idalom sang bulan. Pamilya daw bukirin, mabakod kag sagrado. Sa tagsa ka halakhak, kag luwa nga ginahimo. Ang gugma nila wala sang kapantay. Sa lamesa sang pamahaw, istorya nagahulag. Tanan nagahambalan, tanan nagasugot. Ang putay masarap, apang mas labaw pa sini. Ang pagkatawa, ang kalipay tinuod nga nagapabilin. Sa gapang higda na kagab-ihon, sa tagsa kapagbangon, pamilya amo ang una ga kinasulubong. Bisan ano nga pagsulay ang magabot, kaya basta magupod kag maghigugmanay. Pagabana sa tagsa, isa tinuod gid. Hindi mabungkag bisan anong unos nga pag-abot. Ang tagipusoon sang pamilya pirmi may paglaom. Sa kalisod kag kahayhay, sila'y magkaupod sa giyapon. Sa katapusan sang adlaw, sa pagsugod sang aga, ang pamilya amo ang balay sa gugma nagahulat. Si ila mga armas pirmi ang pag-intindi. Sa tagsa ka sakripisyo, may halakhak kag kalipay.